12,753. Ang sa area sang Kamadyangan, sa 454 ka pamilya, 2,166 ka persona. Ang sa Barangay 3, 28 ka families kag 105 ka mga individuals. Yari si Governor Bong Lacson angot sini. As of now, there is still no clearance for the evacuees to return to their respective homes. And I'm hoping that we can do that as soon as possible because the longer that they stay in their evacuation center, the longer it becomes, the harder it becomes for government to take care of them. You must remember also that they have their animals that they left behind. Somebody has got to take care of them also. We're just awaiting for the Philippine Army to declare the area clear before our evacuees will return. I suppose I can maybe call General Pasaporte for an update, but I've not bothered him yet because I know that it's an ongoing operation. In fact, they even had visitors from the higher ups of the Philippine Army. I don't like to bother them yet, but maybe soon I can call. There have been other incidents, especially in Barangay Carabalan. But this is the only time parang it's already covering how many days. Although right now I don't think there is a firefight. I think it's more of clearing operations lang. Kaburtagos panawagan sa mga residente sa Carabalan, punta kang military. That will be the decision of the military, I'm sure the military hears that. I'm sure the military knows the situation, so we will see if they feel there's a need to put up a detachment. Action firing line. So nagahulat lamang si Governor Bong Lacson sa advice sang Philippine Army mag-aksyon sang militar kamanti sila dito ang sa area mo, sila ang nakahibalo sang sitwasyon kung bala pwede na nga ma-declare ang lugar nga clear na. Kung may declaration nga clear ang lugar, aba ng time nga pwede na siguro tugutan ang mga evacuees nga makabalik sa ilas sa nga puluyan, makabalik sila sa nga balay kasi isipon ta October 6 na tabo ang encounter sang kaagahon. Ari kita sa Lunes na, ika-5 ka adlaw na, tikon ikaw abi, ang may ginasagod nga kasapatan, kag amo man na ang ginakuhaan nimo sang palangabuhian mo, sa sulod sang 5 ka adlaw nga hindi mo matatap imo sa nga mga kasapatan, to base kung hindi ka matulugan sana. Action firing line. Ay nga, base kung maapektuhan, tiya mo na nga ginatiguan subong sang lokal nga gobyerno sang syudad nga mapabalik sa normal ang sitwasyon sa ning tatlo ka mga barangay again mention naton. Ang balita nga sa sunod sang Himamaylan may ara sang pagdeklarar sang state of calamity sa bug-os nga sudad sang Himamaylan. Online sa firing line. Makaupod naton ang Vice Mayor sang Himamaylan City, Vice Mayor Justin Gatuslao. Vice, mayong gabi si Action Marlon, there is Action Radio Bacolod. Action Marlon, mayong gabi si imo, kag si imo tagpalamati. Mayong gabi sinutanan. Yes, salamat Vice sa tiyempo na ginhatag sa Action Radio Bacolod. Gina sunod sa gihapon sa Action Radio ang sitwasyon dira sa sunod sa Himamaylan. May angot sa ring epekto sa nagluntad nga engkwentro sa militar NPA. Di ba noon tara naman Vice nga linibo subong ang apektado na, Pero antes ko kantuan Vice ang labing ulihi nga sitwasyon dira subong sa Himamaylan. Unahon ko lang confirm kung mayara sang state of calamity na gidman kagin declare ang inyo sa syudad. Yes. Oo. Actually, earlier this morning, nag-emergency meeting ang aton City Disaster Risk Reduction Management Council in pangunahan ni Mayor Raymond Tongson, kag ginaayo nila ang sanggunian panglungsod ni deklarar na ang state of calamity sa sudad sa Himamaylan. So insigida man kami sa amon special session, deklarar ini kag unanimous ang boto para i-deklarar ini siya. So ang matabo sa device matapos ang state of calamity nga declaration, pwede na ma-utilize ng LGU ang quick response fund. Kag I don't know Vice kung pwede naman pati ang national calamity funds.
Based sa amon meeting kagina no sa CDRMC, of course number one ang LGU mismo mausar na ang Quick Response Fund, which is 30% of the 5% DRR funds ang syudad. Ang estimate naton kay pamangkot naton ng budget officer man, we have about 13 million pesos ini. But of course remind ban sila namon nga we are only in October. So base may iban pa kita nga mga natural calamities nga makilatabo diri sa aton way tamang ginapangayo, pero hindi talang pag-exhaust ang ining amount. Second is because there are some national government agencies nga makasulod lamang no nga ang those involved sa relief operations nga magamit man ang ilang nga pondo for that specific purpose kung may state of calamity na nga nag-exist sa isa ka lugar. So kinahanglanon gid ang deklarasyon nga na. Pero Vice, kamusta ang mga assistance nga ginapadala subong sa mga evacuees? May mga volunteers man, Vice, nga nagatanyag sa ila sa nga bulig subong? Nagapasalamat gid kami sa tanan nga mga ahensya, national man, provincial, kag sa tanan nga mga private donors, no, and from the other LGUs as well, nga naghatag sa ila bulig diri sa amon sa syudad sang Himamaylan, overflowing ini, and we're finding ways of course to better manage ang distribution sa mga bulig. I have seen firsthand no ang solidarity nga ginatawag kag kanami gid nga wala gatan-aw sang kolor, wala gatan-aw sang pamulitika, tungod kita tanan mga human beings lang. Ano to kung anong information ang latest info palabot sa Ibon Advice? Kaya may report kami nga nabaton nga bay panibag-o naman daw nga encounter so nagluntad sa mga adlaw. Nakita ko man no sa social media. I have not received verified information about this also. But kami on the part of the City Council antes pa sang deklarasyon sang state of calamity, nagpasar kami sang resolusyon reaffirming ang previous namon nga statement no sang 2020 pa ni nga ginadeklarar ang Himamaylan bilang community of peace, progress and security. Amo na ang amon nga goals tani sa syudad, kag ginalikawan gid tani ang amon nga klase nga konflikto. Arit kon basihan tang datos, Vice, ang mas labing apektado diri amo ning area sang Carabalan mo. Pero may mga pamilya man gin-evacuate halin sa Kabadyangan, halin sa Barangay 3. Sa mga adlaw ko nasipon ta rin nakita sa ikalima ng adlaw since nga nagluntad ang encounter. Anong report or information nga nabaton mo dira, Vice? May mga evacuees na gid man nga pwede na nga makabalik sila sa nga lugar? May some areas no based on our meeting namon kagina sa CDRNC, may iban nga evacuees sa mga areas nga hindi na critical na nakabalik na sa ilang mga panimalay. But the vast majority no sang mga pumuluyo sa barangay Carabalan nga nag-evacuate kag subong man sang Kabadyangan ara pagidyapon sa aton evacuation centers. In fact, the latest information from this morning was that we might be opening another covered court pagid diri sa poblasyon area para makakomodar pagid sa mas madamong evacuees. Nagligad sa interview sa Action Radio, Vice, sa mga residente, may mga suggestions ang pila ka mga residente sa partikular sa Carabalan na kung pwede pahamtangan, Vice, ang kuan sa Army Detachment ang ila sa nga barangay para nga kung hindi gid mamapunggan, mapaganhagan lang ang nakatabo nga encounter. Sa imo, Vice, anong palantaw mo sa di pabor ka sa di? Well, may mga specialization no ang mga ahensya sa gobyerno, and we will leave the security operations to our our uniformed service and our armed service. We are and our armed forces. We are very thankful sa ilang nga sakripisyo kag sa ilang man nga aksyon diri sa syudad sa Himamaylan to protect our residents, of course. Kami on the parts ng LGU naman we are doing our best also to consolidate resources and to ensure nga ang logistics okay gid nga makaamo man sang aton nga mga apektadong residente. Okay. Lastly, Vice, may ara ka sang panugyan sa mga residente sang Himamaylan City. Sa tanan ni residente sang syudad sang Himamaylan, let us be vigilant. Let us if we are able no kung may kapasidad kita nga mag-extend sang bulig sa aton nga mga bisan di naton sila paryente, bisan di naton sila kilala, open ang mga evacuation centers, and I'm sure willing gid nga mag-accept sang inyo man nga bulig sa tanan nga negrense kag kung may ara pagid nga may gana magbulig sa aton from within the country and outside.
please reach out lang to our city government. We are more than willing to extend help also. Magbinuligay kita sa amuning challenging situation, and we are all praying nga matapos tani ang ining konflikto so that we can return to normalcy in our lives. Sige, Vice Mayor Justin Gatoslao, Vice, thank you sa information na ginhatag diri sa Action Radyo Bacolod kag salawat mayong gabi, Vice. Salamat, Action Marlon, anytime. Padayon. Action firing line. Ang Vice Alcalde sang Himamaylan City, so nag-declare na gid man sang state of calamity ang Himamaylan. Kag ang good news diri bangod may ara sang pila ka mga evacuees nga nakaamat-amat na gid man, no? Balik sa ila sinitag sa tagsa ka mga lugar, pero before sila nga makabalik sila sa nga puloy-an, ginasiguro man sang gobyerno pagi sa Philippine Army nga safe ang ila sini mangin kahimtangan. Action firing line. Ang report may kantanan sa panibag-o naman nga linok panay o kon encounter gina-follow up tani ang mga kakson, no? Tinguan talan dugay-dugay nga makuha ang dugang detalye may angot sila kung isip-isipon tay kalima na galing ang enkwentro since nga nag-umpisa ining may luhanay sang lutang nagligad nga October 6 mga kakson. Hindi ta gusto nga madugangan. Hindi ta gusto nga may mabatian naman kita nga may nagkalamatay naman, no? Nga may nagkalapilasan kag may ara sang maapektuhan naman nga mga residente. Action firing line. Abay pa nga maresolbar na yung madugay na nga problema nga ginabakatubang sang di lamang taga-sunod sa Himamaylan na bugkos nga Pilipinas ni, no? Dinikada na ni nga problema kung insurgency ang ato sa nga paghahambalan. Action firing line. Firing line. 8:21, las 8:21, Action Radio Philippines Standard Time. Ang inagabahin dara sa aton sa kaalawan sang beef. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas Sa nagpadala dugang nga mensahe, okay, Toto Tatan, good evening, Action Marlon, keep safe, God bless, Virgie Olpinda, always from Celine Homes, keep safe and more power. Salamat. Araman si Jovi Munares watching. Thank you. Sige, pabalik ta dugay-dugay, standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublahan ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba niya nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share, na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butang. I-records ang kinanglanon nga kapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakin. Update mo na siya. Matinandaon na siya mo. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanang sa Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver.
Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duha ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor.
Dugang pa, ang mga tawo nga masami kag hapos malatnan sang TB disease amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang Ay 5 Action Radio Philippines Standard Time. Sugpunantang balita sa Himamaylan City mga kakson kay may sumulod sa aton nga information ari subo-subo na ba ni, no? Kung tuod giban ni nga may ara na naman sang na recover Action firing line. no sa ginsilin takaina nga panibag-o nga encounter mga ka-aksyon. Ikwaon ta dugang nga detalye sini nga information gikan sa ato sining Philippine Army. I-check ta ato sining Patrol with Action Zel Mindardo. Ag ulay hunon tawan karon ang balita may kantaran sining formal nga pagbukas sa mga pavilions sa mga local government units sa LGUs dara sa Panad Park and Stadium sa Barangay Masilingan. So sa Bacolod kay for the first time sa history sang Mascara Festival nga nag-participate ang provincial government. Action firing line. Okay, Action Action Zel Mindardo. Unahon ta lang Zel ang sa area sang Himamaylan nga panibag-ong encounter. Action Zel, mayong gabi, please come in. Action Marlon, ginakumpirmar ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sa 303rd Infantry Brigade na mayara isa kalawas isang NPA ang na-recover. No? Kada patay ini Action Marlon siya nagaluntad kagina nga inkwento mga alas 5 sang hapon niya dito sa may sitio Medal Barangay Cabancalan, syudad sang Himamaylan. Kaga dito Action Marlon, naging na klaro man nga wala sang fatality sa subong nga adlaw kaga casualty sa bahay niya sa government side. Sa subong Action Marlon ang ginatunguhaan pa sa katapo sang militar nga ma-identify ini ang identity sa na-recover nga bangkay. Kay ini Action Marlon isa lalaki na medyo may edad-edad naman kay sa commander sa 303rd Infantry Brigade kagati may mga dokumento pagid no kag iban nga mga importante nga mga butang nga iya sa katapos ng NPA ang na-recover. Sige kagina ginpapanaog na ni kuno ang bangkay, so may mga initial informations naman sila pero verify pa sa subong. Kagati ang latest nga update dito sa may barangay Carabalan, hindi pa gid nila mapabalik ang mga pumuluyo kaya sa subong suno kaya Brigadier General Pasaporte nagapadayon pa ang katapos sang militar sang ilang clearing operations. Kag diri ginaklaro man no suno kaya Sir Pasaporte nga hindi sila makahambal nga mayara sila body count no kung wala sila may nakitaan o kung may na-recover nga mga lawas sinisang mga terorista nga grupo Action Marlon. Nakagati sa subong amo ina ang latest update nga ginakumpirmar sa ato niya sang commander sa 303rd Infantry Brigade Action Marlon o sinilangit nga gabi. So ang na-recover nga bangkay sang isa ka lalaki resulta ini sang encounter kaina sang mga alas 5 sang hapon. Yes, Action Marlon kay latest nga lugar sinisang encounter amo ini ang sa sitio Medel Barangay Carabalan. Sitio Medel ang tupad man sang sitio Sigang. Yes, Action Marlon. Ang pagpati sang militar NPA pero so far away pa sang identity.
wala pa identity action Marlon. So gina-verify pa nila, may mga initial infos na sila pero kinanglan pa nila i-verify agad ma-release man sila sang ilang statement adre sa press action Marlon kag sa publiko. Aha. Ano man kay kaina ang report kada baton ni Governor Lacson sang Odto, balik clearing operation na lang. So komo kay alas 5 may natabo nga encounter anong plastada subong sa lugar to Action Cell? Yes, so subong action Marlon, suno kaya Brigadier General Pasaporte, padayon pa ang clearing operation. Subong amo ina ang yagin kumpirmar clearing operation kay ang mga pumuluyo, residente hindi pagyapon allowed nang magbalik dito sa may encounter site o kung nasa nasambit nga barangay kag sitio action Marlon. Sige, bantayan tang dugang nga detalye sa National Cell. Selawan ko ang panaad, daw maayo gid ang imo sa libot-libot kay nato. Musta to? Amo gid ka sadya. Sadya, do tahom gid Action Cell ang no. Tahom gid ang mga pavilions ka. Tahom gid action Marlon, no namo gid sa ipabugal sa kada munisipalidad kag syudad ng action Marlon. Nati kag ginasugdan gid ini no sa Halimas ko na misa ini ang pabukas sang first maskara sa panaad 2022 Action Marlon. No kanga sa diin diri si Governor Eugenio Bong Lacson Action Marlon sa iyang speech kaina nagakalipay gid kag nagakasadya nagapasalamat diri sa local government o kuna sa gobyerno no sang Bacolod City sa mga opisyales kaya alin sa una kun Action Marlon sa iyang natandaan wala gid ni siya kaagi o kun ang probinsya wala gid kaagi nga ginimbitar ini nang magabuylog sa Mascara Festival Action Marlon kag ang nasambit nga maskara sa panaad no isa ka suno kay Governor Eugenio Bong Lacson isa ka groundbreaking event gid no Action Marlon kay gati nalipay gid ang probinsya kung sa diin ni Action Marlon pinakauna no nga maskara pagkatapos sini kon halinan sang pandemya kag gini nagaubra man no, sa isa ka oportunidad sa mga maskara sa mga turista no nga nagalagaw diri agud mag pakigbahin sini sa maskara nga isa man ka manami nga eksperyensya no kung sa diin madamo sang ma-discover diri sa aton nga kultura sa mga local products no sa festival travel destinations kag kasubong man no sang mga delicacies kag ginapabugal gid nga mga cuisine sinisa nga Negrense Action na Marlon kag tinatungin bulahan man niya Governor Bong Lacson si Mayor Albi Benitez kag ang Balikihom Foundation man no kag ang bilog gid nga Bacolod City Government sa ilang celebration sini Action Marlon no kuno sa ginhambal nga trailblazing balakay ti per Mascara Action Marlon mo no sa ti ini ang paghugpong sa probinsya kaga sang syudad no so diri kay Governor Bong Lacson Action na Marlon na naga-unite ini ang province kag ang city of Bacolod no para sa recovery sini sang probinsya sang Negros Occidental Action Marlon kay ti kagina welcome gid ni Governor ang tanan nga mga Negrense kag kasubong man na turista nga magalagaw diri no sa syudad sang Bacolod kay gani ang panaad amo ini ko na ang tagipusoon sang Bacolod Action Marlon kay sa tanan nga mga local chief executives sa 31 ka mga cities kag municipalities ang ginapasalamatan kini sang aton nga gobernador sa anangin ang madalagon sini kaya subong ikapulo no nga adlaw sang Mascara Festival kag unang adlaw sang Mascara sa panaad Action Marlon. So magapangabay ini sa nga suporta kag kooperasyon gud sa tanan nga mga Negrosanan man Action Marlon. Sa pavilions, ano to kung nakalibot ka man Action Nozel sa mga nagbukas ka pavilions? Oo. Ano so far para sa imo ano ang nakita ng mga medyo makabig mga pinakamatahom? Ano nga banwa o syudad? Para sa imo lang ya. Gid sa totoo lang may pagka bunga dito sa Marlon kung pagtambad yung simo entrance makita ang ila siningagin butangan nila sa Dawgras Bermuda sinimul Action Marlon no kaya so far halos tanan na Action Marlon pero do na-catch up ito bisang iya ka Bacolod City ni no kay ang nakaplastar dira sa Action Marlon okay Bacolod City Government Center Action Marlon nagati namin niya kung nasyonal sadis no kag mga yan nila dapat nakapakanak ugagi na damo gid og gas kade subong plastar da. Oo, damo
Marlon, kagati barato naman nila nga baligyanan sini. Mhm. Oo. Kalabay ka sa Moses Padilla, mustang karabaw sa Moses Padilla, busog na. Moises Padilla, do wala ko ginana ng Moises. Damo tamo gid ka tamo. Okay. Basta yes, basta may ang CB Magaluna ya blue crabs siya. Home of Blue Crab. Yes, oo. Basta may malabayan ka na nga karabaw, hindi ni Laguna, Moses Padilla na ya. Gusto libutan na kayo kadamo gid sila pa matapos ang imo adlaw do kinanglan na din magpamasahe. Galing kay ang opening hours, kung di ko magsala, alas 10 ang aga, ang closing nila is 9 p.m. Correct, Action Marlon. Kag may mga idugang tanan ni Action Marlon para sa aton nga mga mga ka-aksyon sa mga tagpalamati na mayari diri nga schedule series ang mga activities bala no sa panaad diri Action Marlon. So ato na sini isa-isahon kay tihalin sa October 11 was adlaw. Halan may ara pastillas in polvoron making macarons and muffins making sa Action Marlon. No halin alas 9 to alas 4 sang hapon. Kaga pagka October 12 sini halin naman 9 to 4 p.m. Action Marlon may mga squash processing, pineapple jam and pineapple pastillas making. The more on sa mga foods sini sila Action Marlon na sa may October 13 amoy na ang pineapple processing naman kagamit processing as October 14 puro sila Action Marlon livelihood amo naging natawag nga livelihood skills training no kaga sa kasubong man sa 15 may vegetable processing kag root crops processing sa October 16 meat processing no kagati may ara sila mga ka clinic dira no kaga business counseling sa October 12 man na Action Marlon pakadto October 14 no alas 9 to alas 5 sang hapon. So sa mga ka-action ta no ginimbitar gini sang gobernador ta kagina nga dira pwede gid sila kalagaw damo sila makit-an kung gusto nila magbakal sa mga produkto dira no sang 31 cities and municipalities. So pwede gid dira sila kakadto kaga pag sinadyaman dira sa may Panaad Park Action Marlon. Sige, Action Zel. Action Marlon, pamatian ta ang portion lang isang pahayag sa aton gobernador si Honorable Eugenio Bong Lacson. Sigob. Asam Zel, daw lang alang gid o pigaw gid. Sige, okay na lang. Okay. Sige. Ang latest update kagina sa opening sinisang Mascara Festival sa nagluntad man nga encounter. Balita gikan sa patrol linis action ni Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. So manang sitwasyon kay na sa Panaad Park and Stadium, aktibidad niya may kataran sa Mascara Festival. Kaya ang Negros Occidental may ara kaugalingon ya nga panaad sa Negros kag halos sigurado nga madayon na ini by April 2023. Kaya mga duwa man ka tuig nga way magkapatigayon sang panaad sa Negros Festival ang Negros Occidental bangod sa epekto sang COVID-19. Kag nakahibalo kamong kung matigayon ining panaad sa Negros 2023. Abo ng first nga panaad sa Negros sa term nanday Governor Lacson kag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Action firing line. Di ba kay isang 2019 ini sila nga duwang tandem nila nagdaog 2019. Tini didto man umarangkada mag-aksyon si COVID-19, no? By 2023 sa bulan sang Abril, kung mo kamantin nagadubo na gidman ang kaso sang COVID-19, madayon na rin ang panaad sa Negros Festival. Action firing line. Silawan taray ang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Karamdom ka mo sa nag-viral nga video atong cyclist tabla nga gin painom sang pareho man yang nga siklista sa tubig pero gin kandos yang tubig halin sa turugban sang Carabao. Action firing line. Kinambalan to social media magkakson, tinagapekto gidto. Sad tong, kung minor ato, ang nagpainom, nga siklista magkakson. Ang balita,
nga nag-atubangay sila nga duwani sa bayan sang barangay Vista Alegre. Kag si Mayor Albi nagabulig sa movement nga KNP. Ang KNP, no? Nga nagasuporta kay Presidente Marcos. Presidente mag-abot sa Bacolod sa Oktubre 23. Di halos sigurado na ni Bao. Timingin ba? Highlights ang Mascara Festival, Domingo, October 23 ba? Action Radio City Hall Report. Detalye sa balita with Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, natuldo ka na ang issue sa tugasang sa LGBT member batok NEC saman ka senior high student, no? Ang tingin sa pagpainom sang tubig halin sa may sapa sa patigay nga balik home X-ray sa recently dili sa sang Bacolod. Kaya mo tangaga nagatubangay for the first time ang complainant na si Kyle Montecado at ang ginareklamo na si Rolly Ray Aleo Axmalon sa tubangan ni punong barangay Kapwa Lini Bilion sa barangay Vista Alegre. Kung malam naman Max Marlon, ang natabuan sa insidente dito sa area sa barangay Granada, pero ang respondent o sining complaint sa residente sa Aurora Location Site, barangay Vista Alegre, samtang nagareklamo is from barangay Tacolinga. Rason na dito pa lang sa barangay level, di Singoano, ni Kapwa de Leon, nga masatol ang ila sining issue kagay na tinaga, nagatubangay ang respondent kag ang complainant para matalakay ang ila siling concern. So, gintahal din ni De Leon na naging produktibo man ang ila siling pagatubangay matapos nga naglabot sa settlement ang duha Action Marlon sa diin ngati pagasabton ni Rolly no ni Alejo ang tanan nga galastuhan sa pagpaydalon sa laboratory test siling ni Montecado Action Marlon ngati magluwas na mag-issue makang public apology man to kaina pagi sa media and then magluwas na Action Marlon pagi man sa social media mag-post ini pa sa ilo ang ginareklamo hangot sa tabo nga pagpasko o kon prank Action Marlon sang ginpatigil in context agree sa mga that's okay. Para kadali na sa mga kete ng bangay hindi sinapangabayan siya sa netizen sa publiko kaya kung nahimo at on tato na ang pag-criticize pagmulay online kining ginareklamo sa Marlon ni Tita ka minor bangod gati kapag tuwad man nga sining kaugalingon pag pangabuhi bangod na pa rin ang punong barangay sa Vista Alegre nga mayara gidman sang natun-ana ining si Rolly Axmarlon na kining tabo nga insidente. Pamatian nato na si punong barangay Kapwa Lini de Leon sang barangay Vista Alegre. Ganami, very fruitful man sang nag-arigyahan na isla daya. Bali anong ilang settlement ka? Nag-file ang complainant sang kaso provided na i-shoulder lang nila ang laboratory assistance siya na kinanlan niya para puno na wala lahan na siya. Blood test, urine, and stool I think na mga depende sa doktor siya. Bali, amo lang nilakapan nila siningang settlement, i-shoulder lang mga lab test? Yes, ang laboratory test. And nanayo sa pasensya, and maayo pa na sa public apology na i-post naman sa Facebook na public apology Kumbaga, barangay level pa lang nahupay na ang Yes. Pero may magandang obra sa barangay. We will try to find solutions that would not na mga lalapang it is because settle it dili pala sa barangay to not sila. Oo. Bali sa imo barangay Cap bangod ang jurisdiction sa sang lugar nga natabuhat ng incident barangay Vista Alegre pa to. No, it's a jurisdiction of Granada, but the respondent is a resident of Vista Alegre. So when you file a case is where the respondent resides. Action Mark, napatian ang tingog ni punong barangay de Leon sa barangay Vista Alegre. Pero sa ina sa post nato ng litrato para tubangan nila sa social media na mapalit sa gihapon Action Marlon sa mga criticism o pag-bash kumbaga sining siklista man no nga nagpamuno sining prank o kontasko batok sa LGBTQ Action Marlon Ibang kabalitahan sa City Hall na nagabulig sa Bacolod Rodriguez sining movement
nga ginatawag at kilusanang nagkakaisang Pilipino kon KNP. Amo siyang movement na nagasuporta sa panawagan ni President Ferdinand Marcos Jr. angot sa unity o kon teamwork action Marlona. So sa media interview din pahayag ni Benitez din karon niya nga hindi siya political party kundi isa ka movement kag separate man ini sa hugpong ng pagbabago on HNP nga isa ka regional party nga ginapamunuan ni Vice President Sara Duterte. According to Mayor Benitez, ini nga movement ang ginabubutan sa mga official card members ng Tanglain yung mga sector action market. So for sila, bukas ang KNP aliyag nga mga membro sa kining movement ilabi na sa mga nagapati kon action Marlon nga ang solusyon no sa buwas damlag sang pungtod among ginatawag nga unity, teamwork o kon pagkakaisa. Pamatay naton si Mayor Albi Benitez. Hindi na political party. As of now, it's a movement. Kilusan na nagkakaisang Pilipino or KNP. Nabuli ko sa ila kay nakita naton nga isa sa solusyon para sa atong tagsa-tagsa nga problema sa aton kada syudad, kada sa bilog ng Pilipinas is pagkakaisa. Public officials kag mga sector. So this is separate sa iya ni Vice President Sara Hugpong Babago? Yes. Lain man ang yan. So ang pila, wala mayor Kaging political party naman ang regional galing. Well, so open kami sa tanan ng mga membership. Kung sino gusto magsulod, kung sino kapati nga ang solusyon para sa aton nga Boss Damlag is unity, teamwork, and pagkakaisa. They're all welcome. Actually, Marlon, Mayor Albi Benitez, isa man nag-volta sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Ginconfirman sa alkalde nga sa October pamilya kung sa 43rd Mascara Festival. So, October 23 action Marlon, naman ang highlight or katapusan nga lao sa ato siya kaiwatan dito sa mga syudad sa Bacolod sa Patigayon na ang street dance sa arena competition sa may Paglaom Sports Complex. Pero so far, wala pa sa may gin-release nga itinerary ang syudad sa Bacolod bigang organizer kung bala diin tagid ng mga events nagapadulong ang presidente sang pungsod Pilipinas. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Neo Action David Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Alas 8:56 sa Action Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sa ngablot. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, singgang na pasensya ba? Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 40s na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter, dirakay. Kung wala ako nagapamati, permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak na mo. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Lunes nga pagpangalagad sa aksyon na Farming Line, October 10, 2022, takop naman na temporaryo. Salamat sa tanan sa ato sa nga News Center. Action and Defensor. There is a technical control. Katuwag nato na action Henry S. Polgar with action Elway Dutelios. Ako naman, action Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!